Sa Good Vibes, ginakabig nga laswa queen sang Talisay Public Market, wala na nagagamit sang plastic sa iya nga karinderya. Kag may balunan siya para sa mga luyag mag-take out. Yaring report ni Romeo Subaldo. Isa sa mga kilala nga Ilonggo dish ang laswa. Nagkanilaing nga utan nga ginsabawan. Diri sa Talisay City Public Market may ginasiling namit nga laswa. Diri sa Talisay City Public Market may ginatawag sila nga laswa queen. Hindi ko siya kilala sa iya nga manamit nga laswa diri sa Talisay City. Laswa yang kuan nga dish, Ilonggo dish. Kaya kung mga baka laswa queen ko sa Tagalog lain na meaning so ari dish nga laswa. Sa pagsulod sa merkado, kung mamangkot ka kung diin ang pwesto ni Laswa Queen, kabalo na ang in-charge sa merkado kung diin ka dalon. Amo gid pa ning tawag siya sir, laswa queen. Sikat gid niya. Ginpakilala nila si Nanay Zenia Dorcelo. Duha na siya kadekada nga nagakarinderya diri sa merkado. Halin sa negosyo sang iya tiya, nga ginpasa sa iya. Pinaagi sini nga karinderya na paeskwela niya ang 5 niya ka mga kabataan. Ang 3 may mga trabaho na. Laswa gid kuno ang iyang specialty. Ini ang ginabalik-balikan sa iyang mga suki. Laswa gid ba specialty mo kumaga? Laswa gid kay every morning, first in the morning, laswa kay ang mayara mga daw mga gulang, mga old nga daw gusto sang laswa nga wala sa sakot na anti-allergy. Mo sinabalang kaya mo na lang nahimo. Maayo kuno ang lakat sa negosyo kag makapaubos siya sa duha ka kasirola sang laswa sa kada adlaw. Sulo sa iya mga suki, lain gid man niya ang timplada sa laswa ni Nanay Zenia. Nga alain ni Pambalay. Baka pambalay. Dablang original yan nga sabor sa laswa. Imbis butang na wala usek. Butangan sang wala utang. Nag-abot ang pandemic. Ililisip na lang ang nagapadulong sa merkado. Ang mga suki niya nga mga senior citizens, hindi man makagwa. Wala sang klase, nabuhinan man ang mga nagabinakal sang sudan kung udto. Ang isa niya kakasirola nga laswa, hindi pa maubos-ubos. Bisa nagbatsag ang negosyo, ginbato niya ang isa pang ikapagpanghangkat sang grupo nga ginatawag Wala Usik, isa ka non-government organization sa idalom sang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation o kung PRRCF, nga nagakampanya para sa pagpuntat sa paggamit sa plastic para mapangapinan ang palibot. Dula sa plastic number 1 makako sa environment o sa palibot. Daw mo lang gid na balati, salamat man ko at least ang mga kapuhan ko sa ulihi makaabot pa man sa aton environment. Suno kay Ipili Desmas ang PRRCF, sila naghatag sa kay Nanay Zenia sa mga stainless nga balunan. Nagkaninain ang sizes, pwede sa isa ka serve o kung damo nga serving. May mga puyo para sa mga malang sudan. May mga katsa nga bags, kung damo ang orders imbis nga plastic ang gamiton. Water dispenser para hindi na magamit sa plastic bottles kag sterilizer para sigurado nga matinlo ang utensils. Since ang concern right now is COVID, nag-anigay kami na to provide sterilizer para sa mga balunan, sa baso, kutsara ni nanay, para ang iyang mga customers, sigurado matindog din ang mga gamit ni nanay. Mga isa na kabulan nga wala nagagamit sa plastic si Nanay Zenia. Kag maswerte man kuno nga, wala pa man sa may nadula sa iya nga mga balunan. Ang mga customer na namian pagani nga hindi na sa plastic na sulod ang ilang sudan. So, 60 ka blaki, arabla kung may customer ka matakpan mo sa anay liwat. Tapos, pagka lakatan mo sa customer, makaon ka naman, kung kisa ang damo mga sa pagkasuan ka lang. Nagalaom si Nanay Zenia nga sundon man sa ibang pagid nga mga kalanaan nga hindi na magamit sa plastic. Nagsama sa na, abay ba naman ganyo pa lang tupad ko din nga sa gap ng plastic idula ko na mo. Para kay Nanay Zenia, iniyang nga kontribusyon bilang isa ka Pilipino kag isa ka Negrosanon para sa palibot kag para sa masunod nga mga henerasyon.